Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio Philippines, Standard Time las 10:09. This time check is brought to you by AC. Ay sa Action Right Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! My God, I hate drugs. Salamat mayong gabi, kamusta naman mga palangga namang tagpalamati region-wide, mga pangalagad kita sa nabiling 48 minutos, karong adlaw Biyernes, Friday night, petsa 24. Bulan sang Hulyo, sa gihapon nagapabilin sa tuig 2020. Sa Biyernes namang edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa atong silingan news team, atong silingan mga correspondent sa liwat na Manila, silingan magdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry, atong sini kapolisan, Central, Southern, kag Northern Negros. Of course, ang ato siling mata kag durunggan oras ang kagabiyon ng ato siling patrol to Crosswind Patrol kay na para kalambiyon sa pila ka bahin sa Metro Bacolod ato naman liwat nga bantayan kag himulsuhan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon sana naman nga mga eventualities from where the action is. Para sa action John Diaz nga mag-responder back to back sa aton nga piloto, was-was lang kono may area lang kon mais. Importante, wailang malisya. Aksyon Papang Nixon Tahom. Ang ato mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mga update sa balita at national
kag sa Balita International News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Builog nato ng puwersa ni Aksyon ang Defensor. Updaman kita sa ato sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side si Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa ato nga IT expert Shell Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad Sangbago. Builog nato ng puwersa ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Pinyaran. Sa kinandan ang inyo sinilagad. Ang inyo siningang kurman Action Night Patrol Program Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ko saan nabilin. 46 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Of course, ang unang bayan sa ato sining nga pagpangalagad ginadulong siya sa karawan sa Dr. Alfred sa Mangosteen Soap. Nakahibalo ka bala mo nga ang Dr. Alfred sa Mangosteen Soap ang himo sa certified organic ingredients, wala sang preservatives kag wala sang artificial colorings kag wala sang artificial nga baho. 100% organic kag natural mangosteen extract manggaranon sa powerful antioxidant. Ang high antioxidant sang mangosteen ang mayara sang santon compounds nga makatap na sang cell damage. That's why ginarekomendar naton gamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Sa inyo sini nga pagkanto sa mga grocery store, lista ha para hindi ka malipat. Tandaan gidangalan Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ang inyong nga bahay sa ato sa nga pagpangalaga ginadurong sa inyo sa kalawan sang Santon Plus Herbal Capsule. Makabulig ini sa mga kababaihan aton wala nga may ara ginatawag abnormal nga menstruation o kon abnormal nga pamulanon. Tumar kita adlaw-adlaw Santon Plus Herbal Soap kaibalik kaya sa normal ang imo sini nga pamulanon. Sa aton ini nga makababaihan ha, nagabulig man ni improve sa aton digestive system, naga-prevent sang diabetes, kag nagabulig pasanag sang aton mata. Naga-prevent sang eye disorder katulad sang cataract. Tumar kita adlaw-adlaw Santon Plus Herbal Capsule, mabakal sa bisan diin lang nga butika sa Bacolod kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Hindi mga bayan sa ato sa papalagad ginadulong siya sa karawan sa Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Nagabulig limpyo pabakod ka nagabalansi sang sistema sa aton sining alawas. Ang sekreto pa sa Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Ano ang sobra nga dapat buhinan nga kabangdanan sa balatian? Ang sobra nga kalamay, sobra nga kolesterol, sobra nga uric acid, sobra nga asin, sobra nga tambok, sobra nga creatinine acid, kag constipation, kag iban pa. Ang Evergreen Herbal Capsule, a quality product of Doc Hico Alternative and Health Food Center. Aprobado ini sa BIFAD ha. More information, ikayong lawas, dala sang Evergreen Herbal Capsule. Pwede ka mo ka-text, ka-call, cellphone number 0910-126-4595. Pagkataon nyo lang si Doc Crispin Hico.
Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal ini sa mga butika, Eden Pharmacy, diri sa Central Market, Bacolod City, Farmasya Juarez, Rizal Street, Bacolod City, Farmasya Ed Caro sa Lacson Street, Bacolod City, GDN Pharmacy sa Barangay Bata, Bacolod City, kag Alpi Pharmacy sa Bago City Public Market. Tumar kita, adlaw-adlaw Evergreen Herbal Capsule, ang inyo katimbang sa ikaayong lawas. Una sa balita, una sa aksyon, aksyon, radyo. Ang mga kaso sa Bacolod o kakululbaan, no? Iniresponderan ka na Action John Diaz ang shooting incident sa may area sa Barangay Takuling. Duha ang patay, isa ang pilason. Ang napatay ni pura babae ni, no? Magutod pa. Ang sospek ang inaligar nagtiro, nagbuno man sa iya sa Galingon. Ari man sa ospital. Plus, ba tili magikapurok sa Bacolod ang gin-lockdown matapos nagduging ang biktima kag positibo sa COVID-19. Namong ginisiling ko ang kululbaan gid. Basta ba tagani galong tapos gid kibot lang ta. Damo na ang biktima. Pero kung magamon ang makabulong sa COVID-19, no? Ipadala ni Idol Kagawad Peter Maymay Noble. Amo ni ang bulong nga the best para sa COVID-19. Kita ning kagago palagyo mo. Gabalik. Ano lang sa kita bagat man. I-check ta ka sa Liga Patrol, to Crosswell Patrol, i-check ta sa Action John Diaz. Ang salakyan nga gin isa sa mga involvado sa krimen nagundala na sa BCPO, no? Ang biktima do ada pag ginabulong man, ang suspect ay ginabulong sa kwan sa ospital, pero ang duha kasi gindara na sa kwan sa morgue. Atong duha ka mga naglamatay nga magutod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari sa Action John Diaz sa Patrol to. Jan, may gabi. Jan, please kami. May gabi ako sinarek, may gabi sa tutanan nga mga ka-aksyon. Medyo magulo-gulo umon man, kaya doon nagkatuloy-taliti karon nga gabi. So hindi kid man mo sinakasigi-sige. Ano? May mga panipot-simpo lang. Medyo malinong kagati. Of course, manakitong panimpo, mabulubog na nga ng panahon sa palibot sang syudad, no? Oo. Noong nga gabi ang sunarek, dari kami sa area naman sa police station number 6. Nagpamulya kami dari, nag-check kami dari, gilantaw nato ng sitwasyon, matadari ka nag-proof sa chismis gamay, may mga development sa kaso sa shooting incident. Pero yung istorya sang sapta nila, may istorya ng karoon niya gabi, kaya ito nadula sa eksena, bangod sining shooting incident, action Eric, no? Inigyo ka bangkay nga napatay ni din ni subong? Ati na sa sa punerarya. Okay, gindala na. Gindala na actually Rick, sa may Acropolis, bala? Oo. Acropolis Garden, naman yung iya Caroslon. Ito sa may barangay Bata, actually Rick, no? Magutod lang nga dua ka babae. Gani? Ang napatay kid man mismo, no? Sus. Anyway, i-update ko lang, karon nga adlaw damo na sa mga barangay nga nakabaton man sang SAP. May mga barangay actually Rick, nga may second batch pa ya. Okay. Barangay Mansilingan, may second batch pa na sila. I think tomorrow, ang barangay Estefania to kay na isalan to ka batch. Te? So ko nga si Ma'am Pasita Teros ang DSSD, tada lang ito kay na nagpadulong sa area. Sige pa? Ha? Sige pa subong? Wala pa ko update kung ano ng sitwasyon dito sa Sige area. na guro kiti basita pusog ni nila guro ni kiti buwas Wednesday ya. Yes. Kaya actually ang nag-abot na lang to kay na sa area, mga reinforcement pala. Oo. Dugangan ang personnel. Pinagsala gali aksyoner ang pagplastar sang bangko kagang instruksyon. Moto gina to kay bangko sa lugar, katatlo sila ko na mag-untat-untat. Sa ginamo, lain ang gibutang sa may evaluation, man ang nabutang sa listahan ay para sa kwarta naman ni inog panagtag. Kaya ang natabo aksyoner doon nagsinulisas kuno bala dito sa area, no? Sinong kwanda? Barasulunda? Sunarek? Sinong Barasulunda?
Erek, di siguro depende na. Importante ito kayo na Kalokar, Manila, no? Ano ito kalokar, puti, mot kung sige paligapon sa to. Nang wala pa nato na balaan, kung nagasigi pa to sila gyapon ang sunarek, Huwag ka kontakto kay Kap sa Stepanaya. ay kukontak kay Kap. So, ginadsiya ko si Ma'am Pasit, no, kung natapos na, kung kamusta tong ilang situation or even Police Major Charles Sever, kung kamusta naman ang dito sa area sa barangay Estefania. Well, anyways, ang sitwasyon naman sa bilang ka mga barangay Tauhay, dasig na natapos ang Blang Mansilingan, dasig na natapos ang tagtaganay kay na sa Pero may Mansilingan. second bus pa sila, buwas. Pero may second bus, pero kay na 4,000 laging tagtagan. Okay. 4,000 pero mga by 5 p.m. tapos na mong may duwa ka venue kag plastado kay may Okay. coding agin sunod ati, no? Like sa may barangay Alihis, mga alas 5 man tapos naman sila aksyonereka. Okay. Ang tagtaganay nila. Dari kita sa shooting incident karon nga gabi nga Kasi nasunta. nakuha itong tagana, isang sapro, kasi nakuha man ng lockdown sa mga purok nato sa Bacolod, no? Oo, damo man ang lockdown. Pila to, Kinahanglan 35 tanan. Ang Bacolod, iningadlaw, 35 ginanagdugang sa positive. Oo, ang damo dito git sa may mulato, no? Oo. 13 kabilog ang soneric ang nagpositibo. Tulad ba, ano naman? Gani man. Actually, no, ang 13, kaya mo na rason siguro kung aging lockdown kid mismo, ining bilog nga purok sisa, purok may mulaton, barangay Banago, whole nga purok. Gani? Ang whole man nga purok, sang purok seaside, barangay Tangob, lockdown man nila siya. Sa kati kung bilog nga purok tanan, darahin nga pumuluyo sa lugar, hindi kita pwede kagwa action direct. Okay. Like sa may mulato niyo, Oo. ipamangkot ko si Kapitan Ricky Miares, mga 600 sobra ni mong mga pumuluyo ang apektado sa lockdown dira. Plus, pag Miara, pag lima kabalay, ngaging lockdown man sa may Purok Riverside, Oo. barangay Banago, Manas Gyapon. Sa may barangay 29, sa may Oo. Purok Pagidait na, Okay. klaro lang di kasi na isa lang ginaday kabalay ang lockdown sa barangay 29. Sa may barangay 26 naman, Purok Masagana 1, 30 lang kabalay, hindi bilog nga purok. Okay. Diwa 30 lang gid kabalay, no? Kag hindi bilog nga purok sa Purok Masagana 1, barangay 26 ang lockdown action ereka. Ang mga areas diri sa Bacolod, di kung lockdown but silingon sina pwede na sa kaso sang COVID-19. Mga nagpositibo abi or kinanglan mga preventive measures. Yes. Agod nga ma-make sure nga hindi na maglapon kag maglaptap pa ining sahi sang balatian. Si Sir Mon Lopez, ga monitor, Sir, may gabi. Sir Mon Lopez. Sige, nakakita ay kayo sa kusakogit kami ito kayo sa maging katuan no? Gani. Kag si John Earl Obamos, haraman. May gabi. May gabi dala kay Mon Lopez, kag kay John Earl Obamos. Kaya namin gingaan kami itong face mask do listener mo na bala. Sa ding lugar? Ang bala ni Kong Greg bala. Si Sagal, Philip, no? si Raymond, Raymond, alam Alarcon Sagal, Junior, nga sa? Saan sa namang gina-face mask, kinakakita kami to sa may Poseidon. Ganito kadugay na kita sang iya nga handom kag dumot mo, maya kita tanay ka mo. O, di, ang bako, ang ining face mask, di mo ginibailuan, talaba. Anong balya? Wala man Wala na. Sabi ko, sinisingati, okay Ang bali, dapat nang automatic naman na dapat. Tambok na talabas siya ka lugar na mo. Ani ang bako ya, ang ining nga face mask, patagan pa kasi ni. Simple lang bot silingon sini. Hindi lang si Action Eric, pati ako kung may talaba. Yan, basta tambok lang. Basta tawak lang, no? Timay mo na ka nakangkons to Raymond Alarcon Sagal Junior sang face mask kag sang radyo. First time ako kayo na nakitaan, guro mong Gali ka. kaga nakilalaan in person. Di ka mo napapamulya to sa kay Action Art. Pagdulong na mo ba kay Action Art na? Tabo, ano na siya? Nabuhan, nagnabay sa? Okay. Ay, yabi nga taktarak, motor bla. Nagapit na lang sa timing man nga may bit-bit kita nga face mask. Good. Ang ako sir, total, abit designer ka. Total, do maulano ng panahon, basi tambok ang tambok. Yari ang face mask, no? Kaya sa totalan nga makagson nga nagaulat sa pinakauling update action erek sa Okay. naguntag nga shooting incident, yari ang may balasihan
nga senaryo kay kaina por ano lang ito mo mga haumaong sa mga pulo sa palibot bala. Hersey. O hersey rason yun nga wala kita gano'n nagpagwa sang detalye nga report yun siya. Even sa ato nga Facebook na mo pamangkot yun din ang balita may kang tanan sa shooting incident. Kasi di lang nato nga gabi na plus target base sa investigasyon sa pulis. So, ang biktima actually, magutod ni sila gali. Isa ini sa ka-former assistant manager sang ila dara nga ginatrabahoan amo ni ang ginatawag naman actually nga Top Star Engineering Works nga dran hamtang sa may area ang Lot 3 Block 14 Gonzaga Extension dun ni Juliana Subdivision barangay Takuling Sulat sang Bacolod. Ang biktima ang magulang ang ginkilala kay Aimee Mahilom. Aimee Decara Mahilom, 36 anyos. Mangodya si Aimee Jane Decara. Okay. Galang edad nagsunod residente ni sila sang Purok Kabugwason, Barangay Mansilingan. Una report na kandumanan ko no, pero ang clarify diri Police Captain Elmer Bonilla ang Station Commander sa Police Station number 6. Ini sila residente sa Purok Kabugwason, Barangay Mansilingan. Ang kinatuto naman suspect diri driver sa kompanya nila dra. Kagamunisa si Alvin Lanza ha. Iban nga Alvin Lanza, legal ang edad kag residente sang barangay Alangilan, syudad sang Bacolod man. Amo ni investigasyon ni Police Captain Elmer Bonilla. Sa hapon, mga alas 5:30 aksonere, amo lagi ni kuno permi oras nga nagasugat dra ining manghod sa iya magulang nga si Mahilom nga nagatrabaho sa mga lugar. Okay. Pag 5:30 sakay sa isa ka Toyota Revo, ginsugat sa ining iya magulang. Ako na mo ang Revo ni iyari ka manghod nga nagasugat sa magulang da. Yes, aksonere. Okay. Pagsugat sa lugar, amo gini kuno man oras nga ang iba niya nga mga personal dra nakapauli na. Sa mi kuno yung uli ginapuli ining si Mahilom, ginasugat pa sa iya nga manghod. Okay. Amo na kuno oras man aksonere kung sa diin, ara na sulod sang salakyan, ining magutod, sang nagluntad, ining pagpangluthang. Oh? According kay Police Captain Elmer Bonilla, may komosyon nga nagluntad, pero hindi ma-specify kung ano nga say isang komosyon. Ang komosyon siguro ba sila Lisay? Isay may mo, aksonere, Hindi mo na pwede kuwan sila to, magbinutungay, guro to kag kung ano daw, base may mga lalisay na tabo, guro eh. Ani, May mga provokasyon siguro na tabo eh. Imo nga nagbaylohan na isang mga tinaga, Yes. naging inaawayan sila, aksonere. Siguro, posible. May komosyon nga niluntad. Tup-tup, resulta sa komosyon ginluthang, suspetsado, ining aligasyon na sa investigasyon nila, siya ang magutod. Una ko nang ginluthang, ining sa driver's side, nga nagapungko ang manghod. Ang manghod. And then, nanaog ko no ining magulang, kahit mahimo guro kung putahon niya tani guro nagluthang eh. Nanaog sa ara na sa satubang sang salakyan, ginluthang man sa sang suspetsado aksonere. Okay. Kita magsala do ulo lang ilapilas mo. Ulo tanang igo. Ulo tanan ng igo, pero depende pa na karon sa autopsy. Kay conduct tonight ang autopsy aksonere. Okay. Tumba, dead on the spot ining magutod. Para pa yan nakapungko sa may driver's side aksonere ang una nga biktimong. Amo nang manghod bali. Manghod ya. Ara pa yung seatbelt nakatakod pa ya. Okay. Ibot silingon niya ready, lagi sila nga maglakat bala. Pero ang windshield niya sang iya nga salakyan sarado na yung aksonere. Okay. Pakita nato diri sa driver's side may duwa kay igo mong. Kung duwa kay igo lang sang armas luthang, kag kung duwa lang ang bala aksonere, how come nga naiguan pag sa tubang kag napatay ato ang utod? Amo nang gina-check pa subong sang atod nga mga kapulisan. Okay. Ang initial is duwa lang ikono kalupok na batian. Matapos magkometer ang krimen sa suspetsado, nagdalaga na siya kuno bakadto sa may ilato garahian bala sa mga salakyan niya sa kilid lamang sang opisina. Nagdikto kuno ng ukay ko sa kuno sa mga gamit. Ukay nakuha iya ang gamay nga kutsilyo, ginbuno iya ang iya kaugalingon. Igo sa wala nga bahin sang iya dugan aksonere. Okay. Motudugoon sa kag pag-abot siguro sa mga responders na nakasulit gindala ini siya sa may ospital. Una yung investigation dari ni Police Captain Elmer Bonilla. Ang motibo, relasyon. Problema sa relasyon ang natabo. Anong relasyon yung natubod? Kaya ginacheck nila dari ni Police Captain Elmer Bonilla ang report nga ining suspect kag ang isa ka biktima amo ning manghod aksonere sang trabahante dira sa lugar may
anay relasyon ini sila nga duwa. Ang manghod. Ang manghod. Ang driver, bali. Yes, aksyonerek. Okay. Spec driver ni mong. Oo. Ato naman information kag gina-clarify pa nga initial inigiling manghod former employee man dara sa kompanya. Okay. Dra mas panguna nag-obra. Wala na to nabalaan kung ginpahalin or personal nga nagalin aksyonerek. Pero magulang sila mo ng assistant. Ano na sa subong do secretary na. Secretary na. Oo, do secretary kag do drama ni sa may accounting department something. Oh, kag ining suspect na driver niya. Driver mechanic but silingon. Okay. Mekaniko kag kun wala driver, kinang na driver ka manayo masasalakyan. Okay. Amo nang ila dra nga obra nga duwa. So ang police captain Elmer Bonilla, problema sa relasyon, kag iban pag maanggulo, ginatutukan diri karon nila. Nakuha dito sa lugar abi may duwa ka mga dog nga mga bala, duwa ka mga naglupok ka bala sa kalibre STI nga 45 nga armas sa tang. 45. O 45 ang magazine nga wala na sang unod sa bala aksyonerek hindi na But siguro loaded. na-recover ba siyo? Siyo, duwa ka ba siyo? Sang 45. 45. Okay. And then ang magazine, and then ang amo gito ang lawas gid sa kalibre 45 nga armas dutang nga napupang na sa sulod sang salakyan. Di ba man kung si Captain Bonilla nga kung may armas siya, kung gintuyo iya bunon kag patson ka galingon niya, wala higing gamit ang armas. Nga nakita pa siya. Teka, sakit man mo may kung kutsilyo ko din sakit. Amo na gali. Oo. Pero, Kaya siya kung 45 gamito niya nga itiro si kaulingon niya basi kung masurebol sa bla. duga na to laging buno yung aksyonerek Ah, mo. tipo kay kutsilyo guro pot maguro ba balabot korason niya guro. Nabaw lang ko no, nabaw lang. Amo mo to gali kay gamit siya kutsilyo kay hadlok sa 45 kung tiro niya ang 45 korason niya ti sigurado patay gid siya. Siguro Churi man lang namong. Pero ang ako yung dili kay Police Captain Elmer Bonilla, nawad ana sa kunubala, Pila ka bilog ang bala dyan? duwa lang. Duwa lang ka ba siyaw na recover? Duwa lang kami basiyo. Why na siyang live amo? Ay na live amo. Kung amo gali dyan, ang pagtiro ya, isa-isa gid eh. Isa-isa, ang pagtiro, O nagintiro ang manghod nga driver sa ulo, kag pagpanaog sa magulang, gintiro yaman sa ulo man. ang ilisipon pa aksyonerek. Ah, Kaya nga, ang sa driver side, may duwa gid ka igo sang bala. duwa ka igo sang bala. Duwa ka igo sang bala. Sino silingon? Tatlo eh. Apat tatlo. At itsuri, tatlo lang. Okay, may duwa ka mga Oo. dog nga bullet. Amo ni siyang wala, guro nag, dog bala. Oo. Siguro mga manawasi, bilang armas nga bala. Oo. O kag ang ining naglupok ka bala, aksyonerek, duwa ka bilog man. okay. So, i-clarify sa kay Police Captain Elmer Bonilla, kung sa paano giluthang ining isang iya magulang. Pagpanaog, giluthang may na-recover nga basiyo. Ati, wala na question kati pagtiro sa manghod una, o kati komo nga ulog igo, patay. Yes. Pagpanaog sa magulang, ginlibot sa maguro to gintiro, mas tubangan sa salakyan, patay man kay ulo ba ng igo. Ulo man ang igo. O, ati, wala na question na guro, hindi naman dapat na dibatihan na dyan. Yes, aksyonerek, no? Ang ato nang di-establish nga ang duwa ang igo sa salakyan sa front seat, nga sa driver seats, daw mo na bla? Yes, amo na. Nga, kung lagi kabilog ang recoveries all in all. Kaya man na-recover. Ang na-recover, walang kabasiyo mong, di ba? Kabisiyo. Ati, dapat tatlo tani kung tatlo giman tong balas to. Yes, aksyonerek. So, depende. Ako basi kung may pang makitaan sa pulis guro to Pero kag ang isa to is, amo to baga ni Police Captain Elmer Bonilla, na wala sa nagamit isang armas tang mahimo, bukod dawadaan sa bala, aksyonerek. Posible. O, basi to, wala sa katiro sa kulingon, kaya wala na bala mo. Okay, wala na bala. Tiya, ito na lang guro kutsilyo Silyo na lang ipangita yan, no? Pero ang suspect din buhi. Buhi, ari sa may area sang Corazon, Locsin, Montalibano, Memorial Regional Hospital. Guardiado man. Yes, aksyonerek. Okay. Ano sa Police Captain Elmer Bonilla sa investigasyon sa Police Station number 6? Balik inisa nato ng investigation sa mga kaso nga may shooting incident na kabukiri kag ginapasado alas 5 sa area sa Gonzada Extension. Kung sa din, ang biktima ni nato na muna siya ang duha ka magutod. So initially, insugat ni isang babae, no? Si Aimee ang iyang utod o trabaho diri kay pasado na 5 magwa. And then, ang ining atong suspect nag-approach sa sila so gamay nga promotion. And then atong ito sister nga kita nakabati ang duha ka lupok. Kag amo na nga pag duha ka lupok nagkatulog din atong suspect nagkatulog ng kanya na mga may mga gamit na dira kag siguro gin
Inunahin niya sa kagalingon nga motong may pilas siya kagalingon. Na-recover nato ng kutsilyo ato sa sa suko ni Ginda. Sir, sino daw ang mga victim ganito? Baliti ang mag-utod niya si Aimee, kag si Aimee o ka doon sa mag-utod. Si Aimee amo ning katrabaho gidire, dagang nagsugat si Aimee. Ang magulang. Ang magulang si Aimee, ang manghod si Aimee. Okay, ang magulang ang mangod ang obra, sir. Ang magulang tong kagina nakagwa, ay siguro nagmaneuver pasamo na si Aimee. Sir, ano ginang pinakamotibo nga ginalantaw niyo, sir? So, number one na ginatanaw nato ning do siguro away ng relasyon pero hindi pa ginato mo establish. Pero initial nato ng investigation naman ang nagagawa. Relasyon. Sino may relasyon to na, sir? Si manghod ng suspect. Okay. Sir, sino ginuna yung tiro, makmagkit? Amo na hindi pa nato may establish kasi kinailangan pa na nato sa ballistic examination. Examination ni Major Pintis Bilagwas. Kasi that's why nga ang salakyan dalawang taon na seat quarters gusto kaya para makuha ang suspect. Ining amo na si pero hindi bigyan natin madibulsa ng niya. So pa daw naman kung naka-recover naman siya. Din pilas niya? Din pilas? Wala din, sir? Sa iyang dughan siguro. Baliti upunto sa aton nga suspect mo person of interest mo natin sa kung determine natin kung niya participation so kung daw wagit man sa participation i-release naman na siya. Bali na-recover natin itong armas sa pick-up na gina ng STI 45 mag-isa ka magasin. Sir, ang iya ginagamit pagbuno, yes sir, ano sir? Ang white katong nakuha kung sa dinga part so katapos magawa ng oras ng autopsy report na natin Anong ginagamit yung pagbuno? Nung gamay nga kutsilyo sa may white mabalaan ba kay hulaton ta ng resulta sa autopsy. So after this, kung magawa na siguro buwas kay autopsy na sa karon sa gabi, pwede na natin ng full details ang for this time guro hasta lang diyan nga itong investigation, okay? For investigation nung sa Wala pa tayo di kasi ito nga kutsilyo yan, no? Pero may armas man siya? Oo, may armas siya. Siguro, ubus ng bala niya kung kasi daw naman to reserve. Dasun that bullet to na-recover ng iban mo. Ilang ka bullet, sir? Baliti, may 2 ka that bullet, 2 ka fired nga bala, and then isa ka magasin, yung 45. 45. Okay, sige. Sir Alexi, Police Captain Elmer Bonilla, ang Station Commander sa Police Station number 6. Pinakauli nila ng investigasyon. Okay. May isa din sila ka persona nga gindala ka ginimbitar sa may Police Station number 6. Tani si Arnold Aguilar. Pero si Arnold Aguilar, Aksyonerik, isama ni sa ka-driver ng kompanya dra nila nga natabuan ato sa eksena sang krimen. Okay. Naguntad ining insidente ina base sa iya aligasyon. Kaya dra sa eksena sang krimen kaya nasaksihan niya Aksyonerik. Nga pagpayag din na to, no, kasi niya sa itong interview dito sa lugar gid mismo, inisa ko no, nagkadto dra sa lugar kay makwa siya sa iya nga sweldo. Kwa sabi no kwarta. Galing kayang kwaan niya sang kwarta, dali na kuno nakapauli na bla. Nakta niya na lang, ining si Mahilom Aksyonerik sa lugar. Kulam ni sa kuno kay Mahilom, 1,000 ka pesos nga kwarta. Di kinanglanon niya siguro. Tapos ako na ulam, giliyog siya ni Mahilom nga dalon o kung bitbiton ang gamit ang sulod sa opisina, dalon sa iya sa lakyan kay mapuli na ini. Sang naglakat na Aksyonerik, nakabati na lang siya kuno sang duha ka mga lupok tanan. Duha ka lupok iya nabatian, pagwa niya, kitaan niya na lang kuno nga miyangon sa atubang sang salakyan, ining gitawag niya nga si Ma'am Aimee, amo ni sa Mahilom Aksyonerik. Anya man kuno wala na sa kabuhi ang manghod sini. Amo ni si Dekara naman. Tingwaan niya pa kuno nga kwaton tani sa Aimee, galing kay Mahimo hindi niya madala Aksyonerik. Dalaga ni kuno pagwa. Pero nakitaan niya pa ang isa ka lalaki nga nakasuksok sang puti nga bayo nga nagdalagan pakadto sa likod sang ilang opisina. Amo na kuno si Alvin Lanza. Amo na bigit tudlo ya. Sana man niya kuno nangayo sa bulig, nagdalagan sa highway sa Gonzaga Extension. Pangayo sa bulig sa mga pulis nga nahamtang sa may gymnasium Purok Gonzaga. Di anong mayara sa Purok Gonzaga, tagtagana isang social amelioration program. So may mga pulis dito sa rin ka naka-standby.
dikto sa kuno kayo sa bulig kang nag-report sa insidente dra nga nagluntad. Ari si Arnold Aguilar sa aton nga interview. Ano lang ko nila kasi siyempre ari ko di mo natural na lang nga tanong ko nila. So, Hindi. mo na tabo na no, ari ka din. Hindi, ito ko lang plano ko na ngayo ko. Sa tiyak, ngayo ko na bulig kay pagwa ko na sa pertahan to. Oo. Amo na kaya na din mamay ni mo tigin ano ko sa hindi ko lagi kita ko. Pari alalaya mo sa tani. Oo, nga buligan ko kita eh kasi driver ko din. Dalawang ko sa sulakya kay kung makaya ko lang sa ikarga ko sa Okay. Nung naglasan ko yung pagwa. Nangita ko na driver ko kasi pagkanto mo sa tiyak. Kasi kung wala di pulis, kay may stop di ka pangatag oh. Siyempre may pulis kinada. Kaya ko yan naglagan pabalik. Okay, nung pamangkot ko lang nung sang natabuki ng pagtiro, ari ka din. Ato ko susulod ya. Ano na ba tiyan mo nung pinakalupok no? Tuwa man lang kalupok, pero pagwa ko diyo, si Mamay may akin na diya. Kaya hindi man masyado ba tiyo susulod mo. Okay, kaubrang ka nung ginoblang reman. Hindi, amo lang kuha lang ko sang madala yabi kay amo na mapasweldo ko tanit si Ma'am Lineros nga gahatag sa among sweldo nag-una na huli, wala na. Okay. Kaya mo na igin paulam ko ni Mamay may sa kalibo. Tapos nagwa siya sa panoy diyo ko sang dala ko karga sa diyo. Pero ko na siya ba? Nakagwa na ka. Oo, nakagwa na. Masunod ka na lang sa iya. Oo, nagwa pa ko sa madala sa sulod, yung blow na ka-plastic na tablo. Nung nung ang napitan mo nga suspect, nung harang tiro. Amo lang eh, nasa paglupok mo na kita ko na sa gate. Eh, siyempre wala na din iba nakaputi mo si Alvin na. Naglagan so. Tapos ako na naglagan, no? Pero naglagan? Eh, amo man ang kwansang pulis mo, bro. Sigura, si Alvin, lansa, kay amo man mo, kami malang upod mo. Ano galinganan mo, no? Arnold Aguilar. Arnold Aguilar. Ano ka din? Driver. So, nakabatihan si Arnold Aguilar. Ang interview dito sa lugar antes sa Masadalon, si Kimitahan, dito naman sa may kapulisan, ang police station number 6. Kapot natin sa nga gabi, sa backup 6, ito natin si Alvin, at ako si Alvin, si Arnold Aguilar, at dito sa may sulod, sa backup 6, na gabuni-muni. Kaya ulat pa makusano sa istoryahon, kag-iimbestigaran sa mga kapulisan aksyonerek, no? Dito mo na ang sitwasyon dira, hospital ang suspect, ginatudlo ang suspect, ang duwag ka mga biktima patay, dead on the spot, sa funeraria action, Eric. Karon nga gabi, pati kayo ng autopsy examination, of course, tiara naman ang scene of the crime operative ko ng Soko sa lugar, kaya inadikto ng paligan sa mas maidit ng investigasyon, yaraman ang investigador sa police station number 6 na nag-ausoy sa ni nga kaso action, Eric. Na, kaya mo na makakson ang atong dikto kay na ang gitutukan naton sa area sa barangay Takuling. Kung igabi sa nasiling ko na kanami sa ito panyempo makakson, hindi na mo tulog, kaya hindi na ito mabatsagan, hindi na ito mabaktaan ang sitwasyon. Sa totonan niya makakson tandaan, ng isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa tunlawas sa mga paguyang ko ng pagdubo at rimen function. Ang mahigo nga kolon, kagang hindi nagurang ang pagpagwa, mahigo sa tunlawas sa may dako nga papel sa paggawa sang ato ni function. Dapat imong sinti kitamang makakson pabaskagon kat pasanyogon, hindi naman nga immune function na pagi sa adlaw-adlaw nga paggamit sa cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Extension Clinic, namtang sa GA7 building to paggilamang sa DHL tunga-tunga ang Dalang Burgos kag Galulakson surad sang Bacolod. Ano bang sa doon pag mga kagson, karon magbugtaw sa agad dapat magpiparagit sa mainit nga kape kung mainit-initan ang tsana. Pagpananaw sa ugi ka naman sa Estados Unidos, Dr. Alfred Green. Limpyo sa aton kolon ng Dr. Alfred Teka na, healthy ka pa. Rekta sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patrol sa Action sa Bacolod Action Radyo.
Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat dyan, Doriabet, follow-up sa patroto parte sa sining shooting incident sa Balagat Takuling ining Gabiti, duwang patay, isang pirason, ang suspek amuning pirason nga nagbuno sa isa ni Kagulingon right after nga natiruhan niya ining duha ka babae nga magutod nga nagresulta gid sang ila kamatayon. Di ko lang tawag ito, love triangle, crime of passion. O depende pa na, kagina padalaman pa yun sa ato sa ni kapulisan, kaya may report nga ang manghod nga driver nga nagsugat sa magulang niya, amo ni bali ang karelasyon as alleged sang sospechado. Ang report na Aksyon Diaz, kinadoro sa karawan sa Life Extension Clinic. Gusto ng libre ng medical check-up Lunes hasta Biyernes. Upod sa illegalidad ng mga medical doctors. Kantugi, Pamasari, Daralaksang GA Esteban Building. Ara na opisina sa Life Extension Clinic. Ang mismo dira sa Life Extension Clinic mabakala pinakasikat, mapatiyang nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo siya balatian dira, damo siya batiyang na paayo. Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sa Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di butika. Ila binstaran nga branch ng Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulo sa vitamin D3 sa Life Extension. Text, call sa cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto vitamin D3, kadtoi, Pamasari, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara ng opisina sang Life Extension Clinic. Proceed kita sa mga report gikan sa ato correspondent. Unang report live gikan sa mga syudad sang Cadiz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radyo. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Yan is Aksyon Roger Gottlieb, line number 3 sa report. Jay, may gabi, please come in. Yes, Aksyon Eric, sa tunsiling nga mga balita, isa ka dako nga operasyon kay inagi patigan sa mga katapos ng kapulisan launa ang takna sang sige na mga hapon sa sulod sa isa ka sibahan Aksyon Eric kag dadako pa ang siyam tanan ka mga persona kag isa diri amo gid subject sa tatlo tanan ka mga warrant of arrest nga ginserve batok sinisaya ini nga persona ang ginserbihan sa warrant of arrest kikilala kay Joel Pamuso E. Pereira kag ini siya ang nagapakilala ini Aksyon Eric nga isa man ka Major General nagapakilala man siya nga ini siya ang nagapakilala man siya isa ka pastor, nagapakilala man siya nga isa ka abogado. Ini si Joel Pamuso nga subject sa sininga ginpatigiran sa pag-serve sa warrant of arrest kaina. Nagapakilala man siya nga siya special envoy alin sa Office of the President. Kag subong man siya chief, nagpakilala man siya nga siya Chief Communication Operation for the President Project sa sining National NTC, National Telecommunication, kag Chief Presidential Investigator amo na iya nga pagpakilala sa sining mga membro sa sibahan di sa kasibahan diri sa may siyudad sa Cadiz. Pero ang ginserve sa iya nga warrant of arrest ni bato kay Joel Pamuso E. Pereira, violation number 1, estafa na sa rigin may criminal case number 13-CR8646 ginisyo sa nga si branch sa La Trinidad Benguet. Namutano nga branch ng LX kay naka-Roman numeral ang L, ano ganyan, 50 plus 10, 60, ano to, 63, guro na, no? Pero ini siya sa La Trinidad Benguet, ini kaginalagdaan ni Honorable Judge Jennifer Humiding, nakapitsa ini Agosto 19, 2013. Ang isa naman, estafa sa Yapon, criminal case number R-13966, inlagdaan ni Honorable Judge Dilayla Gonzales Munoz, nakapetsa naman October 13, 2011. Kagang isa ka kaso usurpation of authority, criminal case number 0692, dated January 27, 2020, mag-goy niya nga kaso,
kag ginlagaan sa si Judge nga si Nectar Precious Hope Gumana Mamon. So man yung mga tatlo ka mga kaso ginatubang sini ni Joel Pamuso, pero magluwas sa iya si Eric may gid pangdakop pagid ngaya sini mga kapdanan. Ang operation na actually diri sa May Andrea Village, Barangay Sunto, alauna 15, alauna 15 takla sa hapon, karon nga adlaw, ay pamunuan mismo ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansito, ang Chief of Police sa Siyudad sa Cadiz, kag subong Major Alvimar Flores, ang Officer in Charge sa Provincial Intelligence Unit sa Negros Occidental Provincial Police Office. So magagipagdako pagid amo sanday Hasil Sharon Doclayan Baldomero, 41 anyos de edad, temporaryong address sa Purok Tunggoy, Barangay Bandalagan, Siyudad sa Bacolod, ang permanent address sa Barangay Pangi Maitom, Sarangani Province. Ikadwa ginako mo si Danilien Iligan Kasumon, 21 anyos de edad, residente sa Barangay San Teodoro, Binalmagan, Negros Occidental. Ikatatlo amo si Harriet Diamonte Emilian, 29 anyos sige na babae man siya, may bana kag residente man sang Tunggoy, Barangay Bandalagan, Siyudad sa Bacolod. Ikaapat mo si Heidi Visitacion Bachiller, 46 anyos sige edad, Barangay Alihis sa Siyudad sa Bacolod. Ikalima mo si Ivy Viñas Ibaldon, 34 anyos sige na dalaga, sang Purok Tunggoy, Barangay Bandalagan, Siyudad sa Bacolod. Ikaanom si Juanito Gardosi Ihitgano, 32 anyos sa edad, may asawa, kag residente sa Purok New Site, Barangay E. Lopez sa Siyudad sa Silay. Ang ika-pito kay ginako pa mo si Ruel Telebrico E. Trazon, 41 anyos sa edad, residente sa Barangay Ginhalaran sa Siyudad man sa Silay. Kag ang ikawalo kay ginako pa mo si Arman Kasuyon Iloy, 47 anyos sa edad, sa Barangay Nalaran, Siyudad man sang Silay. Kag ang subject ani nga ikasyam amo si Joel Pamuso. Ini sila ginaristar sa mention actually kay ina ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansito na ang mention niya is Fundamental Baptist, pero nabutan sa record is Assemblies of God Family Church. Gina-confirm tayo ni kung di-engage, pero alang na kita simpo, no? Pero sa isa church, ini kang ginaklaro na ton, ngayon yung simbahan sa diin, diragin dakop, ini mga suspect, hindi ini sila action erect involved din kundi sila, biktima, kung tani sa sining scam nga ini. Ang report abi, samtang nagahiwat ini sila sa sulod sa gila sisiman sa isa ka church event, nga sa nang ginasuporta sining grupo sa sining ni Joel Pamuso, damo sila gina-promise action erect nga mga ibulig bala, kag subuman i-support sa ministry. Mayara sila mga promisa nga tagaan motor ang mga pastor, mayara sila nga promisa nga maghatag sa mga relief goods para man sa mga bigado nga mga pumuluyo, kag init na ni handol sa church. Kag bangod sini, mayara sila gina-offer man nga investment bala aksionerik. Kag tungod sini si Patrolman Nico Fernandez nga nagpanggap nga for-sure investor, kag nag-hand in sang 120,000 pesos na membership fee, pero ang tatlo lang sini kapanid, amo ang original nga kwarta nga mali tatlo kapanid nga 1,000 piso bill, ang 117 kapanid budol money. In exchange ini sa membership, kag may promise ani nga sa diin may ara interest sa capital shares sa sining para sa lot and real properties investment sa idalom sa Jesus Praise Family Ministry na ginapamunuan ni Pastor Joel Pamuso Pereira. Amo ini sininga pagpakilala aksyon Erika. So may mga recovery na Erika, actually kanamo sa mga recovery, ang na-recover sa kay nagpakilala ka Pastor Joel Pamuso, isa ka fragmentation grenade na nasulod sa isa ka sling bag na color gray na kuha ini sa posisyon ang Jesus Praise Family Ministry Identification Card, Postal Identification Card, BIR Identification Card, kag Professional Driver's License
na-recover ini sa sining subject gid sa pag-send sang mandarito ni Aristo nga si Joel Pamuso. Na-recover man alin sa isa niya kaupod niya si Ruel Tilibrico, ang isa ka unit sang caliber 38 revolver, 4 ka mga live ammunition sa caliber 38, kag sling bag nga nagakulor man sang black. Nasa nindra man nasulod ang ining armas. Na-recover pa gid alin sa kay Arman Kasuyon, isa ka unit sang caliber 38 piece revolver, 5 ka mga live ammunition sang 38 caliber, kag isa ka inside holster sang caliber 38. Na-recover man ang ibang pang ebidensya sa kay Hassel Sharon Doklayan, 3 ka panid sang 1,000 piso bill nga mark money, halin sa kay Patrolman Nico Fernandez, kag 117 ka panid nga budol money nga gingunting-gunting nga papel. Ang isa ka unit sa Toyota Fortuner, kag isa ka unit sang Nissan van nga N1350 na gaduhag tanan sang black. Ini ang ginhold man sa kapulisan para sa proper disposition sa pag-usisa sang mga dokumento. So ini karon ang siyam tanan action erect ka mga persona ang detinado karon sa bahin sang Cadiz City PNP kag subject na pag-failan man isang kaso kay may mga ato pagali dito sa Tacurong City sa informasyon nga ato namaton na ini sila may nabiktima man dito. Naga-offer man o kung nagapaibaluman karon si Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito nga kung may mga kasimbahanan pareho sang na-mention nga simbahan nga sa diin na biktima nila kay man lapit na ni tani mo makonsumet ang pagbiktima dira. So kung magkadto sa police station kag magpadangat sa reklamo, akomodahon ginayon sa mga katapo sang kapulisan. Follow up sa ni Boss Actonary Corano gid ang proper disposition sa sinaytanan kasi may mga recovery sa ilang mga armas kag mga exclusive kag subong man 3 ka mga warrant of arrest against fire again serve sa sining subject nga nagapakilala Major General Pastor Attorney gapakilala nga ti Conectados Malacañang, ini si Joel Pamuso nga detinado karon sa bahin sang Cadiz City PNP detention cell. Report gikan sa sunod sa karisyon na sa balita o na sa aksyon. It is aksyon from the Argutim Liga Report sa Bacolod. Aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! Night Patrol! Ayos, salamat kila sa Roger Gotti. Purti maning scam kag kung wartas ang napakilala nga pastor, no? Pura gaba, pura puro hiwit. Ang report ni Aksyon, Roger Gotti, ginadalo siya sa kalawa sa DTX 500 capsule. May 3 ini ka mga anti-diabetic properties, charantin, nga nagaparubo ini sang glucose, Baisi nga nagakontrola si mo sa blood sugar, kag polypeptide, nga may kakay epekto sang insulin. Para sa may mga diabetes, para ini sa inyo, tumar kita adlaw-adlaw, DTX 500 capsule. Alin sa report ni Aksyon Roger, sa ilota kay Aksyon Stephen Presquito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Line number 3 sa report, Aksyon Stephen, may gabi, please kami. Yes, Aksyon Eric, ato sa update din sa siyudad San Carlos nga nangin negatibo no o hindi ginagmauyon siya Mayor Amigo Estilo sa sining pagpaangkas sa mga mag-asawa no nga butangan sa nga may ara sa division ining mga motorsiklo nga sabihin na kinahanglan nga butangan gid sa ining shield o kon barrier nga amoy na ang required sa IATF. So ginpahayag din ni Mayor Amigo Estilo sa pila diri ka mga pila ka mga estasyon nga sabihin na iyagid din sabat ang amoy nga pamangkot nga hindi gid siya uyon sa sinisistema sa IATF nga amoy na paghimuon kay sunod pa sa kay Mayor Gustilo nga delikado no nga kung may barrier sa tunga sa motorsiklo
posible nga matumba pa ini kay tungod nga kung mahangin pag magpadalaga ng ining mas mangin delikado pa sa mag-asawa nga magangkasanay sa motorsiklo nga may barrier. So may na nga hindi siya uyon sa sina nga mga pamaagyo ina nga mga pagpagwa sa mga guidelines so kung ang gusto sang ang mangin na pag-implementar sa IATF sa sining klase sang sa pagbutang sa sining barrier sa motorsiklo nga nangin delikado sa para sa mga mag-asawa ini nga mas malapit pa sila sa disgrasya. So may na ang ginpahayag ni Mayor Agustilo regarding sa sining sistema sang pagangkasanay sa motorsiklo sa mga mag-asawa. Kaya dugang pa nato na siya na Eric karon nga mga inadlaw no mangin na matawhay man ang aton nga blood book sa aton kapulisan wala sa mga dalagko nga krimen nga nagkatabo sa siyudad sa San Carlos karong adlaw. Gani nag-report rin diri sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat Aksyon Stephen Presquito. Ang balita ng Aksyon Stephen Presquito live report gikan sa San Carlos City. Ginadalo sa karawan sa Mighty C ang alkal nga vitamin C nagatudlo magbalanse ka pamabakod sa kato sila nga immune system. Mighty C makabulis na lang ng infeksyon o bosip on trangkaso TB pneumonia kag iban pa nga balatian. Para sa maayong kombinasyon Tomarta Mighty C Parichi sang Santon Plus Herbal Capsule kampiyon gid nga kombinasyon. Nagabi dila kay Toto Makoy Gabilana kay Tart Nirak Tahan Langit. Sa ilo sa report ni Aksyon Tambon Forte. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Tamang gabi, Peskaben. Yes, Aksyon Eric, maligid nyo gabi sa aton programa Aksyon Night Patrol subong man sa mga tagpalamati sini. Isa naman iya ka wanted person, Aksyon Eric. Number 1 most wanted person sang Sagay City PNP kag subong man Aksyon Eric sa Philippine Army. Kag natigaan ini nga madakpan ni Aksyon Eric kag gabi Hulyo 23 pasado alas 9 ang takna sing gabi kag tuig 2020 sa may Daan Banwa, Barangay 9, Victoria City. Aksyon Eric nagapanago ining number 1 most wanted person nga amo si Ruel sa Bahas Pasilan, 62 anyos, balo kag residente iya sang Hacienda Santa Maria, Barangay Himugaan, Baybay, sakop man siyudad sa Sagay. Kag bangod si Aksyon Eric nagtingwa gid ang operatiba iya sang Sagay City PNP sa kay Police Staff Sergeant Jess Arnado, warang penseo, upod sa kay Police Staff Sergeant PJ Villanoy Bakag ang personal sini sa idalom sa pag-supervise iya ni Police Major Albert C. Kag paagi sini Aksyon Eric nadakop nila ini naresto ini paagi sa warrant of arrest nga gin service iya kay ining warrant of arrest una may criminal case number 2529 sa kaso iya nga acts of lasciviousness. Kag ini may ginrekomendar ang Korte Aksyon Eric nga piyansa nagabalor sa 180,000 para naman iya sa kaso niya ini nga acts of lasciviousness. Kag ang ikadua Aksyon Eric ining 6 counts of rape in relation sa 7610 kag ini gin-issue sang Oktubre 17 tuig 2001 kag ining iya nga ang kaso Aksyon Eric wala gidya sing piyansa kundi nagirekomendar ang korte para naman sa iya nga temporaryo nga kilwayan. Ini nga mga warrant of arrest gin issue kaginlandaan ni Honorable Judge Erlinda Sindinyo Itersol, Judge sang Mao NPCC Kabanatuan Maasin Kabanatuan Iloilo. Kag ini subong nga persona Aksyon Eric punong sa custodial facility sang Sagay City PNP kag magapangatubang
sining iya duha ka kaso ila ginagid 6 counts of rape nga ginpasaka siya action ere. Mayo lang nga pagpurok-urok sa nga gabi sa kay Pastor Danilo Sapanta tumigo dira sa Murcia upod siya panimalay why giniga absent ka si gabi sa action night patrol. Di ka diri sa ato ng tanan siyudad sa Sagay Action Tamon 40 nag-report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat Giraksyon Tamon 40. Ang iya sa balita giradulo man sa kaluwan sang Santon Plus sa Coffee Mix. Suwabing aroma, suwabing tiplata kag suwabi ang sabor. Makabulig ini panubo siya nga kolesterol. Ang Santon Plus sa Coffee Mix may ari ni balunggay, soya kag santon. Dako ang mabulig panubo sa nga bad cholesterol bangod sa protein nga katatimpla mo upod sa Santon Plus Coffee Mix. Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. Elmer Jan Ferrer, mayang gabi, sa kay Jeran Espanyola, sa kay Ibon. Jeran Espanyola Ibon. Kag kay Ihada Arjin Guadalupe, Ilagison Quintos. Kay Ihado, Noel kung Jewel, Quintos. Mayong gabi gidira, no? Balos ka report di aksyon na Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Percival Villamor sa report first. May gabi, please come in. Mayong gabi Aksyon Eric subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Aksyon Night Patrol. Padayon sa gihapon ang pag-checkpoint sa aton kapulisan diri sa siyudad sang La Carlota sa pagpamuno ni Police Deputy Chief Edgar Saldi together with Police Colonel Junel V. Guadalupe, acting Chief of Police sa siyudad sang La Carlota. Kaupod man ang traffic enforcer sa pagbantay sa mayor nga dalanon sa pagsikyar sang mga single nga motor kag tricycle nga wala sang rehistro kag lisensya. So ang kaladapan nga mga motor isisiti ini siya kabilog kag ang iban sina diri Aksyon Eric minor de edad. So ginahugot nga pagbantay sang atong kapulisan sa siyudad sang La Carlota kag sa pagpanomdom nga hindi gyud mag-travel sa sulod sang siyudad nga hindi kompleto ang dokumento agud to nga malikawan ang pag-aksidente Aksyon Eric, no? Kag ginapahibalo sa tadsa ka mga may ara nga unit sa motor labi na gid sa mga amay nga hindi gid pagpadalon ang ila nga mga kabataan sa pagmaniyo sang motor kay pagdakpon gid sang aton kapulisan diri sa siyudad sang La Carlota. Liton kita Aksyon Eric sa banwa iya sang Pontevedra. Nagapadayon man ang banwa sang Pontevedra sa pag ilang 25th Police Community Relation nga may ara nga tigulo nga pinaigting na ugnayan ng mamayan at polisiya laban sa COVID-19 pandemya. Sang kaina sang aga ang may tigulo ini nga dugo ko kabuhi mo may ara sila nga bloodletting operation o kon donation, no? Together with police Captain Nigos kag ang iban nga mga katapos sang aton kapulisan naghatag sang ilang amili nga dugo upod ang barangay official ng Kanruma headed by Purong Barangay Honorable Richard B. De Los Santos kag upod man ang Pontevedra Municipal Health Unit sang Pontevedra kag man ang Negros First ang blood bank sa pag-assist dito sa barangay Kanruma sa elementary school ginhiwat ang amo ang bloodletting Aksyon Eric. So may ang aton nga information nga nakuha sa aton nga area of responsibility mayong kabilang sa kay Honorable Kapitan Chad Peria kag kagawad Jufred sa Pantakag ang aton nga mga mapisan nga mga pulis
dira sa Bago City. Bago pod man ang sa mayong gabi sa kay Engineer Joseph Envoltorio kag Vice Mayor Ayan Villaflor sang Moises Padilla. Report live gikan diri sa ato namtangan para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon Percival Villamor report sa Bacolod Aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kina Sir Percival Villamor. Magabalik kita pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulunyon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo,
Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik din sa Tumalakan, balikat ang final report sa Patrol 2 with Aksyon na John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports. Action John, sa balik report, please come back. Kakapreso, Aksyon Eric, ang liwat ng inserbihan man sa nga warrant of arrest may kang tanan diri sa kaso nga paglapas sa Anti-Kidnapping Act of 2010. Ay niya ang gikilala kay Nilo Varias alias Pudji, 32 anyos, residente sa Puro Cateringban, Barangay 40 sa Ladsang, Bacolod. Ang warrant of arrest ang inserbi naman sa Warrant of Bina Section o kung PNCO Section sa Police Station number 1 sa idalom sa supervision Police Major Jovel Sidel. Ning warrant of arrest ang sanasiling kunang may kangtanan sa paglapas sa Republic Act 10883 ng New Anti-Kidnapping Act of 2016. Idalom naman sa criminal case number 2051-22. Ini ang gin-issue ni Honorable Judge Eduardo Esaison, ang presiding judge sa Regional Trial Court Branch 53. Pagin-issue ini sa itong Pebrero 5, 2000 VMT, may piyansa ini nga 300,000 pesos para sa mga temporaryo nga kailuwayan. Ang warrant of arrest ang in-serve, ignamantak na sa 15 sang gabi, Magsaysay Avenue, Bureau of Jail Management and Penology, Barangay Tacoling, Sunad sang Bacolod. Balik ang gikan sa patrol, ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz, sunod sa na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat gid Patrol 2 sa ato nga mga texter kag sa ato nga mga nagalantaw sa Facebook Live. Ang greetings nyo, bawi lang ko boss kay kulo-kulapos ko chimpo gid. Overtime ko gani Bawi lang ko boss Sabado night Kaya every Friday night isa lang kita kauras Kiss me goodbye, kiss me good night Pagi sini kabanon Action Night Patrol program kita magkatakot temporaryo. Balik kita buwas Sabado night. Last na may media tob-tob alas 11. Ato sa rin mga patrol na unit reporters in action nga nagpahalaga yung kabi sa action Roger Gutniv, Percival Binamor, Stephen Presquito, Tamon Forte, of course Action John Diaz, Action Papag, Nixon Tapong at piloto sa Patrol 2, Crosswind Patrol News Center, Action Andy Pensor. Technical partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, Backup Security Guard Turog Banwa, Back-to-Back Security Guard Campaner, with IT expert Sel Elroy Dutilios, Transmitter Control Tower, Barangay Tarok sila sa Bago, si Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñaram, Back-to-Back Security Guard Rene Cordoba.
Saka sa mga station manager, action na magbanwa, production chief news director, Rex Cantong, ang inyong lakad ang kurman Action Night Patrol Program, Lunes, Top Sabado. Ako naman sa Action Direct, magbanwa rin siling adios, amigos, hasta la vista, ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo, sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. Good night. Bye-bye. Good night. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon